ginakabig nga peregruso ang isa ka estruktura para sa mga estudyante ining PUG Core 1 building sa Iloilo National High School bangod sa mga litik nga nakit-an pagkatapos ang nagluntad nga linog. Sa interview sang Bomba Radio kay Deborah Cecilia Fantilio, ang principal sa nga mga eskwelahan, ginpahayag sini nga matapos nagluntad ang linog, ginkadtuan ini sa mga engineer kag gin-check kag didto nahibalaan nga ang building indi na safe para sa mga estudyante. Naibaluan nga ang 4 ka panalgan nga building ang mayara sang 20 ka mga classroom. May klase diri ang masobra 1,800 ka mga estudyante kaangay sa mga yara sa senior high school. Suno pa sa iya nakita na ini sa mga magagmay nga litik sang una apang nagdako lamang sang natabo ang linog. Bilang kabahin sang standard operating procedure, gilayon nga nag-request sang inspeksyon ang eskwelahan hindi lang sa PUG Core 1 kundi sa tanan nga mga building sa among nga buluthuan. Pasarado na ang lugar, kag ginbutangan sang caution tape, kag hindi na ini pwede magamit sa mga estudyante. Sa karon ginpaagi lamang sa alternative delivery mode o kun ADM, kaagay sang modular kag online class ang mga estudyante. May ginpatigayon man nga school learning continuity plan, kag mayara naman sang schedule adjustments agud magpadayon gihapon ang klase, bangod hindi man ini mahimo nga ipauntat. Then, ang ila pagid nga nakita is may mga diagonal nga cracking observed sa beams gihapon. Tapos, may mga rooms kita nga sa ground floor na nakita nila nga may mga crack nga daw about 2 inches na ang kadakoon. Palarihas ila recommendation nga dapat ipa-assess gid sa daw structural engineer para nga mabalaan gid kung ano ang status gid sa the whole building. And then may isa pa gid sila kag recommend nga dapat i-vacate gid hindi na pag-suited for use na siya. Kay daw kadelikado sa Si Deborah Cecilia Fantilio ang principal sang Iloilo National High School.